Ano gid ba lang rason nga biskan dugay ng relasyon nagabulaganay sa gihapon? Nugoy na kamo pa kunukon kay kabalo gid kamo sang rason ko. Pero antes na ko ni hambal ang mga rason, syempre manamyawan na kita. Mga OFW dala sa may Taiwan, may adlaw sa inyo. Tani, kamo naman ang ara sa mayo kahimtangan. Kag madamo salamat sa inyo nga paglantaw, kag pagpaday nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Suliton kong pamangkot. Ano gid bala ang rason nga biskan dugay ng inyo nga relasyon nagabulagay sa gihapon? Hindi na kamo magpakunukon, doon di pa kita kilalahay. Kabalog ka mo sang rason, kag duhagid lang ang major reason. Gani kung ready na kamo, pongko plaster pamati. Tayo pisahan ta ang mga rason. Unang rason. Biga. Mga bigaon ara sa kilid-kilid da. Kag ining mga bigaon nanamian kon mabiga sa lalaki nga may nobya o kon asawa. Kung single ka, wala challenge para sa ila. Do parehas ang kilala ko. Sa Pilipinas, happily married. Pag abot sa iban nga pungsod, golpeada, single na siya. Manlain-lain ang nobya. Daw na muhaw-muhaw sa Monica. Wala na sumudan, biskan adlaw-adlaw, talaba. Ikaduha nga rason, utog. Katol, man nakatlan sila. Kag kon ini magkatol, do kabinhod, gabiring ang ulo nila. Gani, mangita sila sang manugkalot sang katol nila. Pareho sang kilala ko, siman ang bana. Nagapakalabot sa iban nga banwa para magpakalot sang katulya. Man, namuhaw-muhaw sang nota. Nahidlaw sang talong sang yabana. Yan hun mo kay nagbusong siya. Pagpuli sang bana, natingala. Dako na ang tiyan niya. Binayaan siya. Tilan tawa, kaya nagpabusong sa iya, wala sang obra. Ang nabalaan, pabikaon lang siya. Man ining duhani, bigaon, kag utog, sampat gid. Perfect nga combination. Gupon sang utog kag bigaon.